the Filipino way of showing gratitude to the Almighty and hospitality to others. And now, ladies and gentlemen, with great pride and enthusiasm, let's all welcome Trio Magugong!
and gentlemen, Tribo Tigbatas from Olasing National High School. Mangunguma, simbolo sang kapisan, pagbatas kang kabutanaan. Sa banwas sang ahoy, may isa ka tumalagsang lugar na himbugayan sa madamo nga grasya. Bangod sa duta kag kadagatan, ang mangunguma malipahin nga nag-aambit sa maayo mapatubas. Sa matag adlaw, sila walay liwan sa pagpapamudlay, apa ang tagsang kabuhi may pagtilaw. Nag-abot ang sablan, nga malakatapos kung wala sa mga bugay, sila magakaangay. Bangod sa ila kaukol, pagbatas kag pagtuo, sila gipamatian sa manuruga. Gabay ang patron San Nicolas de Tolentino ang magpakamayo ang grasya. Upod ang Binocabanwa na bukog sa ila. Kaupod ang apat ka matingkas sa mga barangay, progreso, mga ruguro, malayuan kag kulasin, mga tumando, tumanambo ang mga tulong, ato saksihan ang paglalagway, pag-antos, pagtuo, pagpasalamat, pagpagkamadalagon sa Tribo Tigbatas. Ulit ito
Batas. Thank you so much. Our next competing group is Tribo Himangas of Bunganga Bunglas National High The second competing group from Bayan National High School. A round of applause for Tribo Sagahay. Sargan. Tinaga nga ako mabatian halin sa mga tuburan. Kasubong sa nag-ilig ng tubig, ang kaalwan sang Ginoo mapatsagan. Banuang pinili, ahoy nga nahamutan, bugana sa grasya, ang ginpasagahay halin sa kabutiran, padulog sa kauman, baybayon, kag kalalauran. Apat nga barangay sa hiyas lapunan, bayang, pidada, tagubanan, kag nasinman. Tuna nga manggat ang ila pangabuyan, halin sa Diyos, regalo sang kalamitan. Bilang parte sa sining nga banwa, ining mga kabaranggayan, padayon nga nag-aisa. Nanarisaring nga produkto, kag talentado nga katawhan, ang ilagin mapapugal sa kadaman. Banwang ahoy, sa Tampobo, ikaw kaangay. Bulawanon nga pangani, ang ibo pinapasagahay. Sa mga pumuluyo, naghatag sa kasulay. Sa adlaw nga tanan, yaragit ang kalipay. Sa mga dinapit nga bisita, kag tumandok sining banwa. Ululupot kita nga magsaksi sa sining pagsinadya. Pinili nga mga estudyante sa Bayan National High School ang magadala. Cluster 1, Tribo Sagahay, dali na, magsinadya kita! Kasaysayan ay tahan. Maubanan na ikarangal, bayan ay nagpapasalamat sa dakilang may kapal. gipabugan. Banwang gibugayan sa manaming nataramnan. Lugar na pinili sang Diyos nga hamili. Dali ka mo, mangampo kita.
At this part, Ladies and gentlemen, competing tribe number 4 from Bukana Bulas National High School, Tribo Himakas. Azul ang tawag sa mga tumandok, hasta ang isa ka Espanyol nga nagapanglakatong sa lasa, kag may nakita ini nga lalaki nga masahok nga nagatapon sa kahoy. Di pamangkot niya ang lalaki kung ano ang alam sa lugar, kag nagsabat ini nga kapangahoy. Sugod sa dugi tawag ang lugar nga ahoy nga nakita sa kinaga ng kahoy, kag ang mga tumandok ginatawag ng mga ahoy nun. Ang ahoy nagugusan sa malapad kag malambok na duta. Pagpanguma ang palangawian sa kalamaan sa mga ahoy nun. Ang kadagatan sa ahoy bugalaman sa isda kag iba't pang mga dunang bangkay. Pagpangisda ang pangawian sa mga ahoy nun na nag-istar sa higad sa dagat. Ang nadaman sa mga ahoy nun nagatagod sa ilang atubas kag mga produkto sa mga tambubo. Bilang pagpasalamat sa mahalang Ginoo sa bugay nga naangkon kag nabatok sa bilog nga tuig, ang mga ahoy nun nagasaulog sa Tambobo Festival. Mga ahoy nun, saksihan nato ng matahong maragtas sa ahoy nga ipasunday sa inyo sa mga bumulutok sa Bukana Bulas National High School, ang Tribo Himakas.